Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginabulubanta nga yara sa 9 milyones pesos ang balor sa mga alahas nga ginkawat sa isa ka mall sa Silay City sa kahapon nga adlaw. Suno sa PNP, posible inadlaw na nga ginaamat-amat tiltig sa mga sospek ang dingding sang mall antes ini nasulod sa kahapon. Yaring report. Insaktuhan sa isa ka tawo ang makaigo sa buho nga gintiltig sa dingding sa Gaisano Mall sa Silay City. Suno sa hepe sang PNP nga si Police Lieutenant Mark Anthony Daroca, sa paglantaw nila, mga 2-3 na kaadlaw nga ginamat-amat tiltig ang dingding para hindi makatawag sang atensyon. Base sa CCTV footage ang mall, pasado alauna sang kaagahon sa Huwebes sa nagsulod sa mall ang 3 ka mga sospek. Pagsulod sa dingding, ginguba nila ang roll-up door kag nagrekta na sa kiosko sa tunga sang mall. Ang mga alahas wala na sa stante kay kung magsarado ang mall, ginasulod ini sa vault. Ang vault ang yara lang sa idalom na tago. Gindala sa mga kawatan ang vault sa banyo sang mall kag didto na ginrungkab. May possibility nga mga 2 to 3 days siguro kay kung isa lang kagabi kag mabatian man ang gahod mo. Tapos ang may ara sila nga sa may lower portion nag-attempt sila pero way nila nabuho. Siguro ang duda ko is tiga ang siminto. Tapos nag-silo sila sa may babaw nga portion. Taas to. Oo. May nag-perpendicular nga kudal bala sa sa may building sa Gaisano. Dugang pa ni Daroca nga may duha ka mga security guard nga naga-duty sang amo nga inoras pero yara sila sa second floor kag nagakatulog. Wala man ginadula sang PNP ang posibilidad sang inside job sa natabo nga krimen. Gintun-an nga daan sa mga sospek ang sistema sa mall kag pati na ang oras sa pagpatrolya sang pulis sa gwa sang mall. Isa ka oras antes ang krimen, may pulis pa nga nagapatrolya sa gwa sang Gaisano Mall. Sa paglantaw sang pulis, may lapses sa bahin sang security kay may mga area nga wala sang gwardya nga kuntani dapat ginabantayan. 2019, ang Gaisano Mall sa Bacolod City ang ginsulod man sang Martilyo Gang kag mga alahas man sa stante sa tunga sang mall ang nagkalakuha. Ako nga paglantaw may loose sa security sang part sang Gaisano sang mall eh. Kaya gina-remind mo na namon sila nga about sa security kada ko sang establishment mo wala ka pa security guard sa may grocery. Sa may hallway wala ka pa security guard sa mga valuables na ginapangbilin. May mga cellphone. So, meaning kung ang nagtuon sa kabisado na nila ang kuanda sa sulod sang Gaisano, so most probably maidiyahan din nila. Kita mo ang nila ginlotsan to sa grocery. Wala din may makabati kung magtilto. Kaya way man to tao. Naka-close siya enclose siya sang roll-up door ang grocery. Nakakuha man sang CCTV footage ang Silay PNP nga may salakyan nga nagdulong kag nagsugat sa 3 ka mga sospek. Nagapadayon pa ang investigasyon sa karon sang Silay PNP.